Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kayo malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himabaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Team Asenso for a Better Bacolod di Aldi Benitez, ginpakilala na kag nag-file sa ilang COC. Big time nga saka sa bilis ng produkto petrolyo, ginpatuman subong nga adlaw. Sa Bacolod, pasahero patay, driver sa tricycle pilason sa nabungguan sang SUV. Duha sa 3 ka mga COVID hospital sa Negros Occidental, puno na. Kag sa Good Vibes, special child nga utod sang Negrense beauty queen nga si Vicky Marie Rushton nagpabakuna. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, big time nga oil price hike ang ginpatuman subong nga adlaw. Isa ka one-time big time oil price hike ang ginpatuman subong nga adlaw sa mga gas stations. 1.45 tubtob 1.50 ang ginsaka sa kada litro sang gasolina, samtang 2 ka pesos kag 5 sentimos naman tubtob 2 ka pesos tubtob 10 sentimos naman ang gindugang sa kada litro sang diesel. Ini ay kaanom na nga sunod-sunod nga semana nga nagasaka ang presyo sang gatong. Ang padayon nga pagsaka sang presyo sang produkto petrolyo ang bangod sang pagsaka man sang presyo sa world market. Humalin sang pagbukas sang tuig 2021, masobra 15 pesos na ang ginsaka tanan sa kada litro sang gasolina, kag malapit 13 pesos naman ang ginsaka sa kada litro sang diesel. Sa number 9, active cases ng COVID-19 sa Negros Oriental nagsaka sang halos 300% sa sulod lamang sang isa ka bulan. Nagsaka na siya malapit sa 2,000 ang active cases ng COVID-19 sa Negros Oriental matapos madugangan sang 235 naman kabago nga mga kaso sang kahapon. Nagsaka man sa 296 ang mortalities matapos madugangan sang siyam ka napatay bangod sang COVID-19. Sa datos sang Provincial IATF, nagsaka sang 292% ang active cases sa Negros Oriental humalin sang Setyembre 3 tubtob Oktubre 4. 502 lang ang total cases ng Setyembre. Pero karon nagdangat na ini sa 1,967. Samtang ang Negros Occidental naman may 4,694 active cases base sa datos ng DOH Region 6. 265 ang dugang nga kaso sang kahapon sa Negros Occidental. Ang Bacolod City naman mayara sang 134 ka new cases ang kahapon kag mayara sang 2,162 active cases. Sa number 8, pasahero patay, tricycle driver pilason sa aksidente sa Dalan Lacson, Burgos sa Bacolod. Patay ang babae nga pasahero sa tricycle, samtang pilason naman ang driver sini matapos magbungguanay ang tricycle kag isa ka SUV sa tunga sang dalan sa Lacson, Burgos kainasang aga. Wala pa sang identity sa karon ng PNP sa napatay nga babae. Suno kay Lieutenant Andy Ofalia, Deputy Chief sa Police Station 2, wala nagaandar kaina ang traffic light sa intersection bangod sang brownout, gani didto na nagbungguanay ang tricycle nga yara nagadalagan sa Dalan Lacson, kag ang SUV naman nga nagadalagan sa Dalan Burgos. Gindala pa sa ospital ang pasahero pero wala na ini makaluwas. Paday naman nga ginabulong ang tricycle driver nga si Gilward Dalumpines. Ginhold naman sa PNP ang driver sang SUV. Sa number 7, dugang nga isolation facility ang ikatalana sa syudad sa Bacolod bangod sa parayon nga pagsaka sa kaso sa COVID-19. Kahapon nagdangat sa 134 ang COVID-19 cases sa Bacolod sandig sa records ng Department of Health Region 6. Tungkol sa nagasaka ang COVID-19 cases, apektado man ang mga pribado kag pampubliko nga mga ospital sa syudad ngayara na karon sa kritikal nga sitwasyon. Sunod sa kay Dr. Ana Maria Pornan, pamuno sang City Disaster Risk Reduction Management Office, ang syudad ang magadugang mansang isolation facility sa Barangay Estefania agud mapahagan-hagan ang pagutok sa mga ospital.
Sandig sa record sa Emergency Operations Center, yara sa 85.27% ang capacity utilization rate sa mga government isolation facility, gani kinahanglan ang dugang nga pasilidad. Kasubong na lamang sang fully operational nga Midway Referral Facility sa Barangay Alihis nga nangin step up kag step down para sa mga COVID-19 patients, agud man nga mapaganhagan ang pagutok sa mga pasyente sa mga ospital. Parayon man ang paandam sang EOC sa publiko angot sa istikto nga pagpatuman sang minimum health protocol sa idalom sang general community quarantine with heightened restrictions. Sa number 6, ang mga close contacts sa nagpositibo sa COVID-19 ang iga-subject sa rapid antigen testing. Sunod kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, ini ang tikang sa probinsya, agud tumasabat ang ginalantaw nila nga gap sa tunga sang pagpatud sang nagpositibo sa virus kag sa pag-contact trace kag pagpaidalom sa testing sang ila nga mga nangin close contact. Nakitaan sa probinsya nga may kahinay sa mga local government units sa bahin sa pag-contact trace kag pag-test sa mga close contact nga dapat ginapatuman gilayon sa tiun nga mabal-an na nga ang positive result. Suno kay Diaz, ini ang pagasugdan sini nga Biyernes o kun Sabado. May pahanugot na ini sa DOH. Hatagan sang antigen kits ang top 10 ka LGU. Ang sinuman nga magpositibo sa rapid antigen test ang iga paidalom sa quarantine. Magapagwa naman ang probinsya sang guidelines para diri. Hatagan man sang antigen kits ang mga ospital nga paggagamiton sa mga emergency cases kasubong sa mga vehicular accidents. 15 minutes or even less, magwa ang resulta. Hopefully may madakpan kita dira nga mga positive cases already. Kag once mag-positive sila, ay consider na sila nga pwede na for quarantine. No? Hindi na sila kinahanglan pag further confirmatory test through the PCR test. Sa close contact. Sa close contact. So may guidelines kitang pagwa. We will also be furnishing it to the LGUs para lang gid na masipot ta. Daw hindi ta daw sige mo lang testing ta ay man naton gina limitahan pero nga agadamo. Ini si Attorney Mark Mayo. On behalf ni Mr. Ian Los ng Grace Pharmacy, gina-congratulate gid naton ang Digicast Negros for celebrating its first year anniversary. Kag timing man nga ang aton Grace Pharmacy is also celebrating its 50th anniversary. Sa liwat, gina-congratulate gid naton ang Digicast Negros kag ginapasalamatan sa ila serbisyo nga ginahatag paagi sa pagdulong sang madasig, masaligan kag intsakto nga impormasyon, especially nga ari kita subong sa tunga sang pandemya. Sa liwat, ini si Attorney Mark Mayo on behalf ni Mr. Ian Lo kag sang Grace Pharmacy, congratulations gid Digicast Negros. Sa number 5, duha sa tatlo ka mga COVID-19 hospital sa probinsya ang puno na. Pati oxygen nga kinahanglanon sa mga ospital, ginakulang na. Sa datos ni Provincial Administrator Rayfrando Diaz, 110% ang occupancy rate sa ospital sa Valladolid kag 100% naman ang occupancy rate sa ospital sa Cadiz. May bilin nga bakante ang ospital sa Himamaylan kaya sa 78% ang occupancy rate. Dako man ang kakulang karon sa oxygen supply sa probinsya suno sa kay Diaz. Ang oxygen plant sang Negros Occidental ngayara sa Silay ay nagaprodusang 80 tanks sa kada adlaw pero mataas sa gihapon ang demand. Wala na tigayon deliver sa mga private suppliers ang probinsya ang nasaad sa kontrata sini. Wala labot diri naging pa sang saka sa presyo bagay nga suno sa kay Diaz mabuday naman sa bahin sa gobyerno probinsyal nga ma-justify sa audit sa Commission on Audit. Ang ginahimo, ang mga gina-step down ang paggamit sa high-flow machine, magluwas na lamang sa may mga tuma nga kabudlayan sa ginhawa, kag gina-monitor ang ilang oxygen saturation. Now is not the time for medyo balibad, no? It's not the time for demanding other concessions, no? We have to stick with our contract and you have to respect our contracts and we have to take care of the Negrenses, no, by providing sufficient oxygen as it is really in demand during these days.
Sa number 4, COMELEC ang nagapanlugyan sa wala pa makafile sang ilang COC nga temprano pa nga mag-file agud to hindi malabutan sang deadline. Makapilaman ka beses nga nagbinalik-balik ang pila ka mga kandidato sa COMELEC Bacolod agud makumpleto ang ilang mga requirements sa pag-file sa ilang Certificate of Candidacy para sa natalana nga 2022 local elections. Resulta nga nagadamo man ang tawo sa sulod sang compound. Gani panugyan ni Attorney Catherina Trinio Canya, Elections Officer sa Bacolod, ilabi na mga bag-uhan nga kandidato nga kun mahimo temprano pa mag-file agud hindi man maulihi antes ang gintalana nga deadline sa Oktubre 8. Sa madason nga semana natalanang Election Registration Board hearing para sa mga nag-file sa COC, antes pa man magwa ang official list sa candidates sa Nobyembre. Bisa nagaulan, madamo man kaina sa mga supporter ang nagtipon sa gwa sa COMELEC compound. Kadungan sang pag-file sang COC sang katapos ang Asenso Bacolod nga ginpangunahan ni Anay Congressman Albi Benitez. Buwas na talana naman nga mag-file sang ilang Certificate of Candidacy ang katapos ang Grupo Progreso nga ginapangunahan ni incumbent Mayor Evelio Leonardia. Si Leonardia kag Benitez ang natalana maga-enkwentro hanay sa mayoralty elections sang Bacolod. Encouraging the aspirants na to file early so that like may mga cases na may mga corrections, may mga kulang sa documents nila, they can still rectify the error and then ma-produce nila ang mga kinanglan ng mga documents if there is mga kinanglan pa nila ma-submit. Sa number 3, padayon sa gihapon ang filing sa mga Certificates of Candidacy sa mga banwakang syudad sa Negros Occidental. Sa Himamaylan City, sa tunga sa pag-ulan, nag-file ang grupo na ni Mayor Raymond Tungson kag Vice Mayor Justin Gatuslaw sa ilang mga COC sa COMELEC Himamaylan kainasang aga. Sa Kabagalan City naman, nag-file man sa ilang COC si Mayor Pedro Zaico kag iyang Vice Mayor si Raul Rivera kainasang aga. Sa provincial level, nag-file naman sa iyang COC si Board Member Sixto Guanzon Jr. sa 2nd District. Siya ang katapos ng United Negros Alliance. Siya ang gintiglawas ang iyautod nga si retired Judge Frances Guanzon. Sininga hapon, nag-file man sa iyang COC para sa katapos ng Sangguniang Panalawigan sa 5th District si Rolito Boyet Espinosa. Siya ang katapos ng lakas CMD. Samtang sa ikaduhan niya nga pagpadulong sa COMELEC, nabato na sa COMELEC Negros Occidental ang COC ni John Ray Gargarita sa binalbagan nga sang Biyernes, una na kuntani nga nag-file sang iyang COC para sa pagkabisi gobernador. Sunod sa kay Attorney Ian Lee Ananoria, ang COMELEC Negros Occidental's Acting Election Supervisor, ilan na nabaton ang COC sininga hapon. Sa number 2, duha ka mga incumbent councilors sa banwa sa Moises Padilla nag-file sang ilang COC nga naka-POSAS. Ginlakat nanday Councilor Vincent Garcia kag Morito Flores halin sa police station sang Banwa padulong sa COMELEC. Sila ang nadalahig sa kaso sang ginpatay nga si Konsehal Holomar Hilario sadtong 2019. Nagsungka ang duha sa Moises Padilla PNP kag gindetain na dito sumugod sadto. Kaupod man nila ang duha man nila ka mga kaupdanan nga sanday Jonathan Villaflor, Mrs. Sini nga si punong barangay, Feli nga punong barangay sang Quintin Remo. Kaupod nila nga nagmarcha si Mayor Elia Garcia Yulo kag iban pa nga mga luyag magpapili bilang konsehal. Samta ang running mate naman ni Garcia nga si Vice Mayor Ian Villaflor ang gin-escortan sang NBI pati na ang re-electionist na si SB member Jimmy Don Plaza. Ang duhang lunsay nag-surrender sa NBI. Nagapanindugan ang mga akusado nga inosente sila kag politika ang kabangdanan sa pagdalahig sa ila sa kaso. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw.
Team Asenso for a Better Bacolod di Albi Benitez formal na ginpakilala kay inasang aga. Suno sa iya, Unity Ticket ang ilang line-up. Kaina, formal naman sila nga nag-file sa ilang COC. Yaring report. Unity Ticket, ini ang pagkabig sang mayoralty candidate sa Bacolod si Albi Benitez sa iya nga line-up. May mga baguhan, may mga nagabalik politika, may mga pro kag anti-administration kag subong independent. Nakita niya ang panggobyerno sa Bacolod, may color coding, uyag niya ini nga dulaon. The red will not turn us to pink. It will be white. The black will not turn us to gray. It will be white. It is because our vision and platform are clear. Take note, this administration will be program-based. Nagapati siya nga ang ini nga mga kapartido niya amo ang magabulig sa iya sa pagdala sa pagbago sa kaayuhan sa Bacolod. Ang iya Vice Mayor si Anay Councilor Attorney Cesar Distrito. Ang mga konsehal amo Sanay Homer Baez, Incumbent Councilor Simple Distrito, Incumbent Councilor Alice Pino, Anay Konsehal Celia Flor, negosyante nga si Vladimir Gonzales, Anay Board Member Patrick Lacson, Incumbent Councilor Bart Orola, Anay Councilor Calao Pontevella, Anay Vice Mayor Thady Saison, anak sang Anay Konsehal nga si Elmer C nga si Pau C, Anay Konsehal Sonia Verde Flor, kag SK Chairman nga si Jason Villarosa. Gidepensahan man ni Benitez ang pagpili niya kay distrito bilang iya vice-alkalde kag anay katapos ang Grupo Progreso. Effective man siya nga lawyer. He is a good attorney and he has proven over and over again for the past how many decades ang iyang capacity. And if you look at it, you know, among all of mga political individuals, no, nga na-pass on niya ang position niya sa isa ka anointed niya. Paatag niya, wala siya sa maipakontra kay Bacolod Congressman Greg Sataya kay para sa iya nangin maayo ang performance ni sa Kongreso. Decision he makes, whether he would have stayed with Mayor Bin, whether he was neutral, better if he would transfer to us, but kung ano ang iyang decision, I feel that I believe he is doing good. He has performed bilang isa na congressman of Bacolod City, and I will support whatever decision he makes. Para kay Benitez, hindi lang pwede makahambal ang isa ka politiko nga hindi siya corrupt. Most politicians would say, I'm not corrupt. There will be zero corruption because I am not corrupt. I say it is not enough to say I am not corrupt. You have to say, I will not tolerate corruption. Virtual ang naging filing sang COC nga gin-live sa social media account ni Benitez. Ang abogado niya nga si Andre Norman Saril amo ang nagtiglawa sa iya sa filing sang COC. Sa Good Vibes, paday ng kampanya para sa COVID-19 vaccine. Kag sa Talisay City, nakahatag sang inspirasyon ang pagpabakuna sang utod sang beauty queen nga si Vicky Marie Rushton. Sa post ng PIO Talisay, ginupdan mismo ni Vicky ang iya 32 anyos nga utod nga si Kian Eric Vincent nga gindapatan sa iya first shot sa Pfizer vaccine kainas sang aga sa Talisay City Public Plaza. Mismo si Vicky ang nagbulig facilitate sa pagpabakuna sa iya nga utod nga yara sa A3 category. Sa mga comment na kabutang, ang pagpanginbulahan sa kay Kian bisan pa kay Vicky. Tuman ka close si Vicky sa iya utod nga si Toto Kian nga mayara sang Down syndrome. Mismo sa post ni Vicky sa iyang social media account, siya ang tuman nga nalipay nga nakabaton ang utod sini sang first dose sang bakuna. Siya ang tuman nga nagapasalamat sa tanan nga nagbulig, ilabi na sa mga frontliners. Samtang sunod naman kay Razel Galang ang in charge sa vaccination sa Talisay City, hindi ini ang hauna nga tion nga nakabakuna sila sang special child angot sa COVID-19. Barbie, hindi siya minor, no? Ang iyang mga utod. 32 years old. Magulang okay. na namin. Magulang, okay. Hindi ko kasi nag-start na bilang minor nga vaccination now. Wala pa. Okay.
Pero at least 13%, ang sa province may 13%, more than 13% na ang atong nga target nga nakuha para sa mga population. Kag sa subong sa mga popular nga brands ka nag-inabot, kadamo ko sa kapabukuna bati ko, Barb. Oo, Ming. Kay hindi tamang gid manigar nga may ara gid brand preference. Choosy. Tawag na sila choosy. Pero at least kadamo katama sa nagabot. Subong, yes. For the province, 107,000 kahapon. Ano pa ginahulat yung kung pili pa ka mo brand, ara na ginahulat yung mga brand. Kagabi itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.